test ang positibo sa COVID, oh. Ang iba na dala pa sa mga cellphone, hindi pwede. So, klaro na ang mga ginadumili sa sunod kay kanugon, kay kuntani, kung nakakuha ka mo, pag-release ang insam, kung di buwanason ka, abogado ka na. Ay, ano man nga disgrasya, nga, nagkala-disqualify ka mo. Sige, sila sa Korte Suprema, sa masunod, kuha ka mo liwat. Pero, may leksyon na kamo sang hindi dapat na buhaton kanugo, no? Action Radio Philippine Standard Time, las 4:05. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato
sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kasi tumakami ginagawan nga amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga traffic para nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang big factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lahat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:11 na. Kamusta na ang palibot sang syudad sang Bacolod? Observation report sang aton patrol. Balita sa patrol. Updan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Aksyon, Fred, good morning sa aton pinalaga nga mga tagpalamati. Good morning, matugnaw nga kaagahon ang huyop sang hangin. Aksyon, Fred, makabatsyag man ang nagakatulog mong balatsagon. Matindog ka kag magtimpla kape. Shadow ka tugnaw. Aksyon, Fred, no? Ang laragway, no, sang pila ka mga dalanon diri sa syudad sang Bacolod, masyado ka tawhay. Actually, kagina pag labay man sang patrol reduction na nanikiraw, may pipila kita ka mga kauturan, hindi ba lang bantay sa mga pasyente, ang iban ara sa may ER, while ang iban sa may main entrance bala. Aksyon, Fred, sa may dalan sang Lacson, maisip mo na gid lamang, no, hindi man pares nagligad yung masyado ka damo. Although lao man, no, ay hindi mga bantay sa mga pasyente nga malalawagan ang ila sini nga pangalan para matatapan man o kung matagaan sang igtalupangod ang mga needs o kung panginanglanon sang ila sini nga mga pasyente sa sulod sang ospital. Ang dalan sang Lacson sa sini nga kagahon. Aksyon, Fred, masyado ka tanghay. May pipila kita ka mga kauturan na ini mga drivers, especially tricycles. Mani ang hari. Aksyon, Fred, kada kaagahon bala nga makitanta sa may tunga sang dalan ang nagakonsubong, ang nag-amat-amat sa pagbiyahe. Ang mga jeep, of course, di pasahe, amat-amat naman sugata man naman ni Aksyon na nani pag going sa area sa downtown halin sa Barangay Mandalaga o kung Barangay Bata, going sa downtown area, diretso na naman sila. Aksyon, Fred, of course, going man sa area sa Libertad. Ang dalan sa Gatoslao, sininga kagahon masyado ka tauhay. May pipila kita ka mga kauturan na kita na nagkapanglakaton gid lamang part ni sang ila sininga exercise. Batang aton sininga downtown plaza, sininga agahon. Aksyon, Fred, masyado ka tauhay. Ang aton sininga mga kapulisan, ang ila sinibalang bagong patrol, ga-blink kung ginausar ang blinker bala sa ila sininga salakyan. Kung magatulog ka, pagkatulukon mo ang ato sininga downtown plaza, syado ka sanag. Aksyon, Fred, no, ara gihapon ka pabilin
ang mga suga, especially mga Christmas lights, nga nakahatag man sa nga duag sa sining kaagahon kay ara gihapon ining mga Christmas lights action ride, especially kung facing ka towards sa may Katuslaw area. Ang dalan sa Locsin, sining kaagahon, of course, masyado katawhay, may pipila, kita ka mga kauturan, mga call center agents sa may kilid, sa may bangga sa Locsin Rizal, ang gapang piman, no? Sining kaagahon sa diin ang iban man, of course, karo istorya, while nagayosi, panigarilyo, of course, no? Ang dalan sa Burgos man gani aksyon, Fredo, sining kaagahon, siya do katawhay, although may pila ka mga basura, ang wala pa, no? Na pick up sa IPM. Sa aton sining bantay presyo sa isda kag karne diri sa Burgos sa public market, nagpabilin aksyon na preda, mataas ang presyo sa isda bangod man sa madumo nga supply. Well, ang karne still pabilin man sa maayo nga presyo, no? Ang baka actually 320, while ang baboy 260, pero ang isda action na pre, especially ang ilasining nga upusupos, nagligad to, makabakal ka 200, sumungya 220 ang kilo. Din ang tulingan, medyo nagdumbo siya 200 action na pre, unlike sang nagligad to 220. Ang marot, kakadlaw ka lang sa presyo kay 220 action na pre, pero durudag ko 240, while ang lubo-lubo, medyo nagsaka pa sa gyapon. Lubo-lubo to yung makabakal kaya 140, 160, okay na. Pero subong yan, 200 gyapon aksyon na friend mo. Ang tilapia, at least mayo ng presyo, na siya sa 180 ang kada kilo. Pero ang durdag ko, diya, amo niya 200 aksyon na friend. While ang bangros, gadalagan sa gyapon sa 220 ang kada kilo. Si Karaho ay naging nagrubo aksyon na Fred, na siya gana magpanubo kaya tungod ang presyo siya ara sa 200 aksyon na Fred, while ang tangigi 380. So para mo ni aksyon na Fred, ang pila ka mga laragway sa syudad sa Bacolod na lakip na diri ang presyo sa merkado. With aksyon, Nani Kirao, ini si aksyon, Alvin Graba. Mga ka-aksyon, sa diin ka man gabahin sang pinaslabuton ka, sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:16, presyo sa merkado. Basi may gana kamo maninda, may ideya kamo sang presyo. Ako ya karungaga, ang ginapulupangita sa ginawa ko laswa. Nang laswa bala nga kulo kumplito gid. May tugabang, may kalabasa, may okra, may talong, may takway, kapayas, balatong, tapos baklan mo siya bala sang nylon shell mo namit no? Nadula ang nylon shell sa pagkananam sa to ibutang sa laswa. Pwede man to kilawon. Pagkatapos may pinaksyo ka nga bangros bala. Bao daw kanamit ipamahaw karon nga aga. Tapos ang gaserve si mo ga short slipod gagwa pusod ba makagalana ang pamahaw karon nga kagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:17 na. Kay Payong Gayong Rinan, aga pa siya gid ang una. Kay Ruming Estrabon Hidalanga, sa Barangay Talaban, Himamaylan, good morning. Kay Rimar Biranyo Lingoste, sa Barangay Hagimet, La Carlota City. Kay Libby Lacorte, good morning. Kay Alex Puentes, good morning man. May lang nga pagmonitor. Kay Ili Andricio, good morning, watching from Texas, USA. Sa Texas na sa Amerika, kamusta? May lang pag-monitor. Kay Aida Alunan, morning. Tamyaw ko man mga taga-Canada, taga-Granada, taga-Amerika. Taga-Granada, gali. Kay Aida Alunan, good morning. Kay Melvin Peñapel, bastuto balulot, aga pa, nabugtaw na. Si Joel Abansinya, good morning man. Kay
Ebros, Patigayon, Balulot, mayong aga. Sakto na. Si April Pilar Hosto Mendoza, good morning lang. May lang nga pagmonitor. May nga, kay John, Roquita, Mutoy, Ricardo, Rosalinda, Santiago, Hosto Pamilya. Kay Ronnie Gordon, morning kay Tatay Ricardo Gordon sang Valladolid. Balikan ta kamo pagkatapos ini. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data.
Take a few breaks. Ini sa tulong nga hindi mag-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kon magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwala nga ng traffic doon, nag-transit dito sa sulod, ang Mang continuous rain ang isang good na factor sa pagsaka sa sining tubig sa Subo. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pagdang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:25 na. Kamusta? Ang COVID nagapanguna sa gihapon ng probinsya sang Iloilo sa may pinakadamo na record bago nga kaso sang COVID-19 sa Western Visayas sa record sang Department of Health Region 6. 396 ang bago nga kaso sang COVID-19 sa probinsya sang Iloilo kung sa diin 388 dire ang lokal nga kaso. Anom suno sa report ang overseas Filipino duwa ang IC samtang ang probinsya sang Negros Occidental ang may 127 mano kakaso sang COVID-19, siyudad sang Iloilo 112, siyudad sa Bacolod may 50, kabag-o nga kaso kag 44 sa probinsya sang Antique, 26 sa Guimaras, 22 sa Capiz, kag 18 sa probinsya sang Aklan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:26. Aba, nami nga balita. Ang low pressure nga ginamonitor dito sa Sor nga bahin sang Mindanao natunaw suno sa pag-asa. So ang butilingon makapaabot kita sang maayong panahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:26 kay Melanie Mundia Mahinay. Good morning sa kunbana kay Felipe Mundia. O sige diin sa kuno. Ato siya sa Saudi Arabia. Sige, good morning da. Kay Evelyn ni Pamusino, good morning ba? Si Vanessa Mayo Aresya, afternoon dito sa ila. Live sa naga-drive sa gali, gapamati sa aton programa sa Minnesota State. Okay ang weather, but may snowman gyapon sa ground. Ba nami, no? Gamaniho sa iya salakyan, gaagi siya, gapinisik lang ang mga ice. Kay Vanessa Mayo da sa Minnesota, good morning. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang inyong mabatian is...
The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dore Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Wala kayo ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ulan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilang mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Enrique Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kuna ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami na pabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni
Action Radio Philippine Standard Time, las 4:39 na along sa pagmaniho. Baw dito sa Cagayan, no? Siyam gid ang patay, gid arado sang ban, ang duha ka balay kag salakyan. Siyam ang mga nagkalamatay. Kadelikado, no? Siling sa mga The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa iyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa iyong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching, agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa iyong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Wala kayo ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pagsiwala nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod, ang Mang continuous rin ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako ba si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako siya. Philippine Standard Time, las 4:45 na. Manami ni kay sa Metro Manila, arangkadado na ang pagbakuna sa 5 katuig tub-tub 11 anyos. Kabay pa nga mga lapkap na ini siya sa bilog nga pungsod Pilipinas. Nami ni kon mabakunahan, ini nagaedad 5 katuig tub-tub 11 anyos, kay manti kon ginagdusogin sang DepEd nga ibalik kang face-to-face nga klase, may na nga bakunado na ang mga manunudlo, bakunado man ang mga estudyante. Pero may mga report kita dito sa Iloilo, may isa dito ka lugar yang mga 16 gid ka manunudlo ang hindi iya magpabakuna. Di ambot kung ano ang desisyon sina sang Departamento sang Edukasyon. May ara man guro ginikanan, wala kita kabalo, maabot ng record nga may mga ginikanan man nga posible, hindi man gusto nga bakunahan ang ila sini kabataan. So panilagan tani kung ano ang matabo. Kung arangkadado na, arangkang na bakuna, posible, base ang ginikanan magsugot man nga magpadulong na ang tagsa nila kakabataan sa blutuan, mag-inatubangay ang manunudlo kag mga estudyante. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:46. Babalik ako pagkatapos ini. This news sponsorship is brought to you by Dextro. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato.
sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dollar Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Wala kayo ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwala nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion.
day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radyo Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Pwede pa ang siling iya sang Korte Suprema nga ang na-disqualify bangod ang iban sa ila may COVID gali. Kag ang iban nagdala sang mobile phone. Hindi na ginapanugutan. Sang manyaga kuno sila, ang iba nagbukad pa sa mga social media, so, diskwalipikado sila. Pero, hasta lang sa exam, so bar exam, 2020-2021. Ang masunod nga exam, pwede sila. Silinggan isang Korte Suprema, mayo na nga ang masunod nga bar exam, may ara na kamo ideya, may leksyon na kamo sa hindi pwede dalon, kag magpalantaw na nga daan antes ang exam. Iban gali positibo sobra 200 ang na-disqualify. Action Radio Philippine Standard Time las 4:56 kay Domingo Barniso baw galuto siya gakihan baboy lutoon pamahaw kay Pili Barniso luto man siya baw nami ba sige kay Milili Oligo, tamyaw mamba ni Sastar, kag Doc Matmayo, Jinky de Alagdo, Noel Amar, kag Alex Muntisa. Si Sirwin Marco Wid, ba, purti ba? Kay DC Santoyo Lisaw, morning. Bago ko nga, ang amay ko, dugay na nga sa bago, gapamati pirmi. Si Nestor Santoyo, salamat gid. Kay Runa Rihida Traba, Mary Grace Crisostomo, kay Richard Malayang, monitor kami dia, sa Barangay Hagimit, La Carlota City, kay Lidimi Gumban, kay Angel Ricoperto, live Woodside 1, alias, ga-monitor adlaw-adlaw, akon Iloy Hidi, kag Sister Risa Samura Ricoperto, sa Sacramento, California, naga-monitor man. Good morning da sa California, morning man, sa kay, sino to? Estilayo Barbo, kagagawad Timay, kagmunit Lubaton, siling ni Milili Uligo. Si Toto Ryan Balues Antikira, morning, tamyaw ko lang Balues Pamili sa Barangay Gintuban, kag Antikira Pamili sa Hacienda Conchita, Barangay Kamang-Kamang, ilabi na sa Konbata, Hacienda Grande, Barangay Lubres, La Carlota. Kay Ters Birgara Sanso, good morning man. Sige. Si Erwin Noy Gonzales, morning, monitor kami sa Maawa. Liyog tamyaw, happy birthday sa sister ko, Nimia Gonzales. Sige, dira sa Handumanan, kay Nimia Gonzales, happy birthday, gid. Karon nga adlaw, si Jinky de Alagdono, morning kay Mr. Biboy Bilasor, Banisa Mayo, Doc Mat Mayo, Noel Amar, Lily King, Alex Muntisa, Milili Uligo, Alma Uligon, Miralén Tibag, tanan nga pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Baon nagpadala naman 50 ka-stars. Thank you, gid. Sige, kay John Serna, good morning man. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang
Ang inyong mabatian, isa kabilayaran. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Philippine Standard Time, las 5:05 na. Diri kita mga balita naton sa puwersa sang aton kapulisan, illegal nga duga. Good day everyone! Ako balik si Ay sa isa ka persona sa barangay Handumanan sang Biyernes sang gabi. Pulis Balita. Detalye pod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Good morning, Action Fred. Report kay Bacolod City Police Office. Nagapabiling yapon ang motibo kag ang gulong nga droga ang kapagdara sa paglutang kay Joseph Pocson, 46 anyos ka pumuluyo ini sa Purok Nara Phase 4, Barangay Handumanan, Siyudad sa Bacolod. Ini ang resulta sa paregang investigasyon sa kapulisan sa Police Station number 10 sa papahunan ni Police Major Richard Pajarito. Kung ibo pa rin dumduman, Biyernes ang gabi sa Gintiro, si Oxon sa tubangan sa slaughterhouse sa Barangay Handumanan gamit ang kalibre 45. Sa diil pagkatapos sa insidente, nakit-an na lalaki nga nagsakay gilayo sa motorsiklo nga yagin sakyan sa pagparagyo. Base sa impormasyon nga nabato ni Pajarito Action Fred, nga ining napatay nga si Joseph Oxon ang dati drug surrendery kag bago lang makagawa sa presuhan sa kaso nga legal possession of prohibited drugs kag sadto man ginpaidalom sa rehab. Sunod kay Pajarito Action Fred, mismo ang pamilya sa napatay ang nagparayag nga sadto nagdusok man sa droga ini si Joseph Pocson. Apang wala sila sa ideya kung nagpadayon ini sa pagdusok sa illegal drugs. Sunod Action Fred sa palayag sa pamilya sa napatay nga wala masang kontra ang biktima sila nga lugar, magluwas ginareklamo ini sa mga residente nga nagamaoy kung makainom sa makanubog nga ilimnon. Yari ang palayag dugang sang hepe sa Police Station number 10 sa interview sang Aksyon Radyo. Ang background check sa nga biktima, isa ini siya ka drug surrenderer, nakagi na ni rehab gani man. Kaga ginadiga pa namo ng iyang record previously, kaya sa apropa naton nga daw kagi ini siya pailan kaso related man sa illegal nga droga o kung Republic Act 9165. Anong nagtayo sir? May angot ina isa sa pagtiro siya? Posible pa nga ginatanaw naton na kaga amo na ang mangin muna naton nga ginatutukan mangin isa man ka motibo. Kaya tungod nga hindi sa drug surrenderer rin siya pag kung may previous siya nga kaso good man isang illegal nga droga, so hindi natin makambal no initially nga basit may kantanan man sa illegal nga droga bala. Police Major Richard Pajarito, hepe sa Police Station number 10 sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman si Aksyon Eric Magbanwa ng Gasiling, mga kaaksyon sa Diga Mga Bayan sa Pinas, labuton ka sa pabalita ka serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time,
las 5:08 na. Porte, no? Basta drugs gani ang paghambalan. Aba, sige. Wala gida matapos ang programa sang presidente nga taplaon ang droga. Minilyon gihapon ang nagasulod. Morning kay Miriam Panagiton sa Purok 18, Barangay Lagrana, La Carlota City. Ba si Elizabeth Gamala ara siya, Tamyaw Hinablo siya, Asmin Shair, Malaka Brillantes, saya kadlawan karon nga adlaw. Asmin, happy birthday sa imo. Kay Juan Salmiti Isiya, good morning man. Kay Wilma Inocencio Cabarles, ara siya nagaupod sa aton. Kay Pukuda Eleanor, good morning from Tokyo. Ba, si Eleanor Pukuda, morning da sa Tokyo. Kay Elvira Hilogo, watching now. Thank you, Gid. Kay Fernan Katubigan Dalida, good morning da sa pamilya Mahilom. Kay Milvin Solidarios Abdo, morning from Barangay Malingin, Bago City. Kay Imbong Ju Campos ang maupod kay Kap Bito. Kay Crisilda Balindis Iman, good morning. Kay Edi Laos, kag Nanay Sabil sa Victorias. Morning man sa Shuttle Best Boys, bao. Wala gabsenda si Munsing Syukon. Si Boy Bala, good morning. Kay Dot Sullivan. Ang present permida, 100% si Nilson Distrito. Good morning man kay Larry Benitez, dira kay si Maral Arabada kung kaisa, si Bibitan, si JC Sindico, si Munit Ruhas, si Pare Joel Perido, kag si Roger Aguirre, kag si Pare JC Sindico, kag Bibitan kung kaisa, Gapulo Pamasyar Mandira. Good morning na sa inyo. Mayo lang pag-monitor. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Santon Plus Herbal Soap, epektibo kag puno sa moisturizer. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rains ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan kung nagapuyo sa lugar nga mas Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton resulta sang Small Town Lottery first draw 732 una nga bula 7 kag 32. Second draw 2711 ikadua nga bula resulta 27 kag 11. Third draw 2916 ikatatlo nga bula 29 kag 16. Rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 649 kita 29 milyones 73,809. Baw, isa ang jackpot, isa ang instant millionaire. Base kamo ang nagdaog. Ari ang winning combination. 36, 29, 35, 16, 3, 17. Daog? Sulugid. Resulta 649, 36, 29, 35, 16, 3 kag 17. Saylo kita, 658 jackpot, 49 milyones 500,000 winning combination in any order. 34, 14, 43, 17, 11, 5. Resulta sang 658, 34, 14, 43, 17, 11 kag 5. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:18 na kay Baran ni Rico. Happy belated 19th birthday ko no sang Pebrero 6 kay John Cedric Baran Kotaran. Nagapanamyaw halin kay Nay Maring Rico Baran
kay Tito Nini Nonoy Rico Baran, kag Bing Brian Alipada sang La Carlota, kay Cecil Bikbik, good morning. Monitor subong Tamiao Pamilya Ismilia, Maglantay, Rabilio, Tokilio, kag tanan nga nagamonitor subong. Nagapangapi panamyo halin kay Cecilia Ismilia. Kay Mirian Catalan Isogon, good morning. Alin sa Barangay Sumag, taga Sumag, good morning. Kay Crisilda Balindis Iman, Tamiao kakon hinablos, happy birthday. Molly Balindis sang Barangay Estepania, Ciudad Sang Bacolod, happy birthday. Kay Jinky de Alagdon Arisya, morning. Kay Biboy Villasor, Banisa Mayo, Dokmat Mayo, kay Noel Amar, Lily King, Millie Uligo Rex, Montisa, Alma Uligon, Miralin, Tibag, tanan nga pamilya sa Barangay Don Salvador, Benedicto. Salamat gid. Alin sa Arizona, USA. Happy morning. Kay Marlene Diaz sa Barangay Sumba, good morning man. Sige Ariglado. Kay Warren Otis, good morning. Kay Dante Makilan, Patamyaw, si Banisa Mayo, sa iya siniutod, Mrs. Alvarez, kag tumay Embuen Water Mineral Refilling Station dila sa Tangob, Miss Jinky de Alagdon sang Arizona, Noel Amar Milili Uligo, Compare Joshua Bia, kag Alex Montisa, Ariglado. Basta may panahon. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress
stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kumampos laro nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong mga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kay pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, So, medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rains ang nag-isang ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Radio Philippine Standard Time, las 5:26 na. Diri kita mga balita naton, Comelec Bacolod nagpanomdom sa mga politiko nga hindi na pag-ibalik ang mga ginkakas nga campaign material. Balita Comelec upod kita kay Action Dale Salazar. Action Dale. Good morning, Action Fred. Nagpahanumdum ang Comelec Bacolod sa mga aspirants sa 2022 elections nga hindi na pag-ibalik sa ila sa tion nga makakas ang ila sining mga illegal nga mga campaign materials nga nabutang sa hindi designated area. Action Fred. Ini kasunod nga mag-aumpisa na buwas nga adlaw Martes, Pebrero 8 ang Operation Baklas sang Comelec Bacolod upod man ang bulig sang PNP, DPWH kag DENR. Tubtub subong nagid lamang adlaw Action Fred Lunes, Pebrero 7 ang pagbuta
pagbutang sa mga oversized nga mga tarpaulin sa mga aspiranta. Ginpahayag ni Acting Bacolod Election Officer Attorney Revo Sorbit nga ang makakas nga mga tarpaulin ang hindi na pag-ibalik sa mga aspirant action Fred. Rason nga iya ginapangabay ang mga ini nga mag-comply sa mga pulisa angot sa pagpahamtang sa mga tarpaulin. Nagpanumduman action Fred si Sorbito nga ginadominian man ang pagbutang sa mga campaign material sa mga public transportation kang isang jeep, tricycle kag tricycle. Pero suno kay Sorbito sa iyang obserbasyon hindi ini malikawan action Fred, ilabi na nga may mga supporters nga nagabutang sa mga campaign material sa pampubliko nga transportasyon. Halimbawa, kita magkakasina, no? Pas nang sa Along Lacson, kadamo sinasing ka mga lagko nga tarpaulin. Kung kita magkuha sina, no? Hindi ka natin pag-ihuli sila. Linibo man ang adaan, kanugon pa para sila. Nabatian si Acting Bacolod Election Officer Attorney Revo Sorbito. Report sa Bacolod City Hall ang kaaksyon Action Dale Salazar. Maka-aksyon sa liin kaban sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:29 na. Kay Isabel Isblaca, nagamonitor sa Santa Rosa, Laguna. Ba si Utay Benedicto, ho? Kay Toto Kanoy, upod kuno sa amon kapitan, Bibing Marlon Canilio sa Maragay San Jose, Sipalay. Kay Renato Tanuan, good morning. Watching live from Isabela. Si Banisa Mayo. Banisa, good morning. Sige. Kay Bungbong Dagoob, good morning. Kay Rochelle Fulgencio Susana, may lang nga pag-monitor. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Sample Plus Gold. Ako galing si Shirley. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress
stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaya sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kamampos-lano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon
Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Good day everyone! Ako gani si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gid kami diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kuna ng mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic iban damo nadulanon programo diri sa action si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Ako. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Action Radio. Duque nagpasiguro sang bulig para sa vaccination program sa siyudad sang Kabangkalan. Balita Kapitolyo. Detalyo po si Action Marlon Hinubia. Action Marlon. Liwat kagin pa siguro ni Health Secretary Francisco Duque sa lokal nga gobyerno sa siyudad sa Kabangkalan diri sa Negros Occidental nga nakahanda ang gobyerno nasyonal sa pagbulig sa nagapadayon nga vaccination program sa siyudad. Ang palayag ni Duque o kung pagpasiguro ni Duque ay sinigin himo kadungan sa nga isa nga pagbisita sa siyudad sa Bacolod nagligad nga Pebrero 3 tubang ang pila sa mga opisyal man sa siyudad sa Bacolod kag Negros Occidental paagi sa kay Governor Bong Lacson sa Duque kabaduman nga amo nagpanguna sa ginlansar nga ares bakuna sa butika sa Ayala Mall siyudad sa Bacolod. Now, isa dali sa angin pasiguro ni Duque sa kay Zyko, kamati si Mayor Zyko, isa man sa mga alkalde nga nagsaksi sa saling pagbisita ni Duque nga mabulig ang gobyerno nasyonal, ilabi na sa mga lugar nga mayara sang security problem. Amo ning ikaduha na nga pagbisita ni Duque diri sa may syudad sa Bacolod. Una kumadanuman sa tong Disyembre 21 nga sa diin siya nagupod sa kay Presidente Duterte nga personal nga nagbisita sa mga nalitan sang Baguio ulit sa may syudad sang Kabangkalan. Maduduman nga sa interview naton kay Mayor Zyko, yagan siling may ara sang kabudlayan pa nga na-eksperyensyahan ang ila sa ding syudad pagod kadabaan sa mga tawo nga way sige hapon mabakunahan kontra COVID-19 ang mga nagapuyo sa malayo-layo nga mga lugar o kunabukid nga area sang syudad. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo Action Marlon Hinubia, maka-aksyon sa din kaman sa Pinas, labuton ka sang amon balita ka serbisyo, sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:42, kay Mila Milyara Sapol, nagamonitor sa Proc Sunflower, Barangay Tangob, taga-Tangob da, good morning lang, kay Dory Hison, morning man, kay Jose Mungkal Torilla, kay Erwin Noy Gonzales, morning, monitor, sige, si Rimar Hicano Haliasgo, good morning, gamonitor sa Valladolid, si Atia Kim Iriman, si Nathan Burumio, monitor sa Barangay Panakiaw, Isabela, tamiyaw lang ang pumuluyo sa Barangay Panakiaw, Isabela, si Chosulbod Moises
Padilla. Kay Primilita Bakiran, good morning man. Dira kay Nimpa Ibanez, happy birthday Bradko. Ladiboy Daanoy sa Manapla. Kay Junalyn Ninyal Di Crepito, morning man. May lang nga pag-monitor. Mabalik ako pagkatapos ini. Aragay! Kasakit kisang tiyan! The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion man pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data.
Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag na dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kaya tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon nga ugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Enrique Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, gainin-sindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema,
ano niya gid, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kaping pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. At tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kaping pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog gramo diri sa aksyon si manager suportado gid tama sa amon kay wala ikang napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Ako Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung 53, pipilalang ka blatter entry, opisyal nga nabalag sa record sa ngaton kapulisan. Balita Kung sa kita kay Bacolod. Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon na Fred, preso karon sa custodial facilities ang police station number 9. Ining duha ka mga manugbulang matapos nadakpan akto nga patigayon sa illegal cockfighting sa Purok Busay, Barangay Kabog, diri sa syudad sa Bacolod. Ang mga naaresto ang musanday Reneboy Garsula kag Celestino Estorpe, 46 anyos. Sunod diri kay Police Major Junji Liba, ining duha na aktuhan sang grupo ni Police Staff Sergeant Raymond Anico nga nag-engage kay sa illegal cockfighting. Na-recover sa ila ining duha ka mga buhi nga manok inugbulong kag 400 ka pesos yung napatihan bet money. Ining duha ang nagapangatubang karon sa paglapas ng PD 449 ukon illegal cockfighting. Samtang sa Purok may nisuwagon Barangay Bata na aresto man ining si Ainor Alabe, 47 anyos, residente sa Purok Bagong Kilos, Barangay 13 diri sa syudad sa Bacolod. Sunod diri kay Police Major Ramil Sarona, ining si Alabe ang ginakabig nga most wanted person sa Police Station number 1 kahapon tigayon man ini na aresto matapos ginserbe sa iya ining warrant of arrest sa violation sang RA 9165. Ang ining warrant of arrest ang gini-issue ni Judge Catherine Augo, ang acting presiding judge sang RTC Branch 54. Report gikan sa patrol, ini si Aksyon Alvin Graba. Mga ka-aksyon, sa diin ka man yung bahin sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Santon. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano.
That Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pagsiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa maya sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, hag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon
kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi Balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!